Sa number 6 bar nga nasunugan ginsulod pa sang kawatan. Nakuhaan sang video ang pagdakop sa isa ka persona samtang nakapalag yung iya upod matapos nila nga ginsulod ang resto bar nga Why Not sa tubang sa Rizal Boulevard sa Dumaguete City. Natabong insidente mga alas 9:30 sang aga sang Lunes, 7 ka adlaw matapos nga nasunog ang nasambit nga resto bar sa atong Hulyo 15. Base sa impormasyon, nagsulod ang duha ka mga persona sa resto bar apang wala sila maghuna-huna nga yara sa sulod ang gwardya. Madasig nga nadakop sa security guard ang lalaki apang nakadalagan palayo kag wala na malagas ang isa pagid ka persona. Sa karon wala pa sang itemized report kung ano ang mga pagkabutang nga nadula sa resto bar.